Gusto nyo ba lang nga magdugay ang inyong relasyon sa inyong mga loved ones? So pues magpamati kamo sa akon mga laygay. Mga laygay para gini sa mga tawo nga nagahigugmaanay. Ang pagigugmaanay kay isa ka tawo, ka maglubya kag maglubyo. Hindi bot silingon nga palangga mo siya or palangga ka niya. Dapat ang pagigugmaanay may ara respeto sa isa kag isa. Kag dapat may ara kapag salig sa iya. Kay kung wala ka salig sa iya or kung wala ka mo salig sa isa kag isa, sigurado ako nga mag-away kamo sa adlaw-adlaw nga tanan. Gani ang gitawag nga respeto sa isa kag isa, amo ang inyo himuon para maglawig ang inyong relasyon. Nabis ang pagrespeto. Hindi mo dapat pakilaman ang cellphone sa inyong monobya o imonobyo. Kay balaan nyo kung isa. Kay balaan nyo kung nga ang cellphone sa inyong nobya or nobyo, amo na ang ila mga privacy. Gani amo na ang mga cellphone nga hindi nyo dapat nga pakilaman. Hindi nyo dapat kwaon ang password sa Facebook sa inyong nobya kag nobyo. Kaya amo na ang ila nga privacy. Kung bingkuha mo ang password sa Facebook sa imong nobya kag nobyo, siyempre mabasa mo tanan nga mga sulod sang messenger niya, di ba? Karon kung may ara nga mga group chat ang imong amiga o nobyo sa ila nga mga pamilya, may ara sila nga ginaistorya nga sikreto. Kundi imo man nga mabalaan, mo nang ginatawag nga wala ka respeto. Kung ang inyo pagigugmaanay wala salig sa isa kag isa, nga gusto mo lang niya kuwaon ng cellphone, kuwaon ko ang password sa imo Facebook, kay may ara ka chatmate, hindi na rason. Bala nyo, ang tawo nga kung gusto magtinunto, biskan ano mo pa kabantay, bisan ano mo pa kabantay, magalusot mang gyapon kag magtinunto. Mas maayo na lang tagaan mo sa freedom ang imo nobya or nobyo, kag i-enjoy nyo ang inyo pagigugmaanay. Dawin mo onyo nga kamo mag best friend nga darwa or mag best friend nga duwa. Kaya kung inyo seryosohon ang inyo pagigugmaanay nga daw gusto nyo nagid nga mag-asawa, malabo nga magdugay ang inyong relasyon. Kinahanglan may ara kasalig sa isa kag isa kag importante, hindi ka siluso. Kaya ang siluso amo na magakuha sang away nyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Kung maglisensya ang imo nobya kag nobyo, may katuan kami sa akong grupo, babay hindi sa pagpunggi kay iya lalawas, gusto niya man nga mag-enjoy sa ibang nga tawo. Kay hindi sa tanan-tanan imo nga kaupod ang imo nobya kag nobyo. Igo man ang mga siluso dira. Dapat sa aton di magsilos-silos. Kaya ang silos wala na may maayo nga dulot sa aton. Ang silos ang silos yung ginatawag amo nang makapaguba sang aton relasyon sa isa kag isa. Kaya balaan mo ginaisipan mo ang imo nobya or nobyo sang malayan. Biskan wala niya panahimo imo naisipan, hindi na maayo nga pamatasan. Kanya nga akon lagi nga like guys inyo mga tuto kag inday sa mga bata dirang ganobya-nobyo pa no. Dulaon nyo ang silos sa inyo paminsaron. Kaya biskan ano nyo kabantay ang inyo nobya kag nobyo, kung gusto nila maghimo sang malain, amo nang ginatawag nga pag gusto may paraan. Biskan ano mo pa kabantay, makalusot mang gyapon. Gani ang ligay ko na lang sa inyo. Dulaon nyo inyo silos sa isa kag isa, kag magrespeto kamo sa isa kag isa. Amo nang pinaka best way nga para maglawig ang inyong relasyon. Madamo nga salamat sa inyo pagpamati. Woo!